Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:06 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang kadamon sang kaso sang COVID-19 sa bugos nga Pilipinas sa buong adlaw, Hulyo 18, tuig 2020, nagalabot na sa 65,304, 65,304. May nagdugang sa buong adlaw, 2,357, 2,357. Ang mga nag-alalayo naman arana sa 22,067, 22,067. Mayara sang nag-ayo sa mga adlaw, 321. Ang basubo lamang galing kay mayara sang nagadugaman sa mga nagkalabatay. Nagalabot na sa mga adlaw, 1,733, 1,773 na nagkalabatay. Sa mga adlaw may nagdugang nga 113. Una sa balita, una sa aksyon. Mayara pa sang aktibo nga kaso nga ginamonitor. Ang ato sa ring Department of Health nga may 41,464. 5:07 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sabado pizza 18 sang Hulyo 2020. Maaliwanay medyo tulutog na ugawa ang gadopoy sang hangin. Dala sa gihapon sa mabugnaw nga tiyempo. May mga laka-laka nga pagkatupa sa nga ulan kon kaisa. May galom nga nagaporma sa ato sa nga langit. Mabog daw ang panahon pero mainit-init naman ang mga balita sa mga adlaw. Dala sa gihapon sang COVID-19. Sabado wala sang obra sa mga opisina sang gobyerno. Pero may mga opisyal kita kag empleyado man nga nagakadto sa ilas na nga talatapan. Langod sa mga talapason kag hili nga gawon. Inyo ka aksyon, aksyon na Marlon Herboya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal, nano ang magabalita nga dapat nato sila tutukan. Medyo kololbaan nga balita, duha ka bakulod nun. Nagdugang sa mga nagpositibo sa COVID-19. Ang ginaistaran, Barangay Banago. Una sa balita, una sa aksyon. Kag ang tuman ka kololba Andre makaksyon bangod isa sa duha. Gina-admit sa ospital kag nagtaliwan akong napatay. Nagaligad nga Miyerkules. Ang kapitan sang barangay, nagsiling ang pasyente wala sang travel history. Report! Report! Pero antes sa mayara sang flash report ang patrol with Action Jan. Action Jan, please come in. Action Omar, anom ka mga persona ang nadakpan diri sa gipatigang search o kapag service of search warrant kag bypass operation ikin ka sa Philippine Drug Enforcement Agency 6 Special Enforcement Team or PDEA set nga diri na assign sa may syudad sang Bacolod sining hapon. Diri sila gipatigayon Action Mar sa area sa Purok Ceres sa 2 Barangay 27 syudad sang Bacolod ongoing sa sulod sang balay nga subject sa search warrant ang pag-check o pag-secure labi sa pila ka mga possible nga mga drug-related ka non-drug-related nga mga pagkabutang nga mahimo ma-recover diri sa mga operatiba Action Mar sining hapon sa balay diri sa subject nila
nga actually gina-applyan kinila search warrant no sa korte kay ang initial report nakabaton sila sang o kung nakapila sila makapasulod diri kini video nga ginbalik sila action mar nga nakitaan ang mga pinaka persona nga nagatipon kag nagahupot sang illegal nga droga. Joining us diri sa area mismo si Pideo Set team leader agent Bambo. No, sir, may hapon lahat sa Action Radio, sir. May hapon, sir. Sir, kayo ko lang, gin-applyan kini sa search warrant for anong reason, sir? Ang reason tani kay para ma-search ang balay kay dugay na nga report kag may mga surveillance sa diri nga ginagamit gini as drug den. Kung siringon ining gin-operate hindi ba sa drug den? Yes, drug den gini sa so damo gidi gagwa sulod nga mga tao nga nagayus sa ini nga balay. Ano na siya, sir, how? Suluyo pa nila? Diri sa Lagabaka? Diri sa Lagabakal na sila, diri man sila masuyop. Konti kung wala item, di mabakal sa sila. Diri gyapon, do mo diri gid sila yung ma-plaster sa ining lugar. Okay, ang subject mo ng babae? Yes, sir. And then the rest niya, sir? Mga ano na sila ding mga gasuluyop, iti mga visitors din sila sa drug den. Okay, visiting drug den nila. Pero for this case, sir, kung mga search warrant nang gin-apply, ano ning iya-way? So, ano kabugat niya? Kung depende kung magdako ang ato ma-recover si kag nang damo ato ng pangatawo, sige may ara kami parameter sa amon nga maging high value operation siya. Tungod nga drug den tapos damo sang recovery kag damo tao nga nakuha. So, sining nga case, sining subject, ano ba siya, sir, yung category? Kung ano siya ng street level po, sir, sila sa drug den maintainer. Drug den maintainer. Kaya na sabi ko sa dari lang ko niya, ginapasuyok. Kung wala siya sang, amo na galing ginamba ko, kung wala sila sang item nga iya dari, amo na ginakuhaan niya sa iban, pero dari magyak masuyok, tapos may bayad na sa amon pag-surveillance dari, kag nag-test buy man kami, tag 20 ang bayad mo diri ka magsuyop ka. Ginako, yung mga kaina nga 20 bayad. Pero sir, di ba inasure ka na may mga videos ka mo nga nakuha from this area? Ano sila, sir? May mga actual videos kami nga nagasuyop apisar nga medyo dulom na, pero may mga video kami kag na sulod giniya sa amon nga pusher buyer, nakatestay kami pud sa asset. Kag nabidyoan ginamon nga man nagasuluyot nga sari-sari nga mga tao. That lead, sir, nga naginaplayan na nag-search warrant. Yes, sir. Yes, sir. Pero double siya, may search sa may bypass. Oo, bali para masigurado ginamon niya nga gabaligya sa at para sigurado mo ng kaso, so mo nang ano kami na isang kasa kami sa bypass operation. Oo. Kasi nasortihan nga damo ding mga parokyano yan sa buong hapon, mo nila dakpa naman. Sino sa identity, sir? Ang babae na? Ang subject si Karen Dukay, Diamante. Karen Dukay. Yes, sir. Yan balay. Oo, yan. Pero sa search warrant, sir, amo lang yung dalong nga balay kasi ang second floor na daw. Dalom lang niya among i-applyan kay siya ning amo na identify gid nga daw damo gid mga parokyano di siya doon daw. Ang kakadto ni mga ano nila mga trabaho nila. May driver na de, mayari man nga diri man nga naga-runner man di siya kag naga-save suyo po siya sulod kag iban na nga hindi taga diri. Ayaw para diri. Yes, sir. Okay, iya nga mga parokya, but sila hindi na parokyano, no? Di ba parokyano ba? Actually, sir, na-identify sa ngamon nga asset gani, mayari pa din mga professional nga mga ara sa call center ka trabaho. Nakatuli? Oo, nakatuli. Sa Luzon, yes. Mga mo niyo? Oh, yes, sir. So, ongoing na lang karon sa among inventory nato, no? May mga lagko ko sir, may mga luwak kag lagko ka sa shares, no? May mga gamit ng mga para Cornelius Iban. Sige, sir, congratulations, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Action Marcy Agent Bambo, ang team leader sang PIDEA. Ari sila Bipendre, ari di ang... Action dyan ang subject Karen Diamante Dukay. Pila edad sila Amang ko tungo sa Action Marcy. Oo. Ari siya mong... Maasa di sa ila. No, may ang initial action mark ano na siya garenta siya bala temporary o sining balay for 3 months pa lang no kaya nag-file din siya bago lang no ate mo na no, ang ibandre pag information i-check na pila na edad mo
36 na ka na, 36 years old. Bali, dari, clear ko lang, ano na di, dari kaga pa... Diri ko kakila. Diri ko kakila. Then, Nagapaplastar ko to. Tulos ng tubong adlaw. Ay, gusto yung kapasulog. Kaya nga ako, nga bala, nag-away kami. Sila nga po yung kagina ang mga gamit. Pero nakibot ko, may mga amon na na. Pero wala ito yan. pero sa una, 3 months, saan o ka na ubisang nga nagkasige, di sa tulog. Nagapaplastar. Nagsugod ko dahil yung tutupaplastar. Pero kung ba na, wala kang galing sa balo. Away sa kabalo? Bakit? Ano ka kapag nakaaga na? Ano naman? Nabanta ko, mga wala sa eh. Wala nga, wait, test ba niya? Ginagapaplastar ko nga muna. Wala sir. Ilang kaya, kanilang plastar? 20-20, mga nagpisa wala. Naway sa kabayan? Iba ni wala sir eh. Ang babulok din na bayran sa akong niga. Amo tuwan ba, kumabakal tayo dahil na ano, sudan, tanyaga. Hindi ko dali lang, mamuspon lang ko. Kung pakadto ko to, igo na kumagwa. Nakibot ko nga gisugata na lang ko. Wala ko kapamuspon kasi lang ko may maagi pagwa mo. Ginisbo ko nga pang balde pagwa. Nakibot na lang ko nga arang ko dahil hindi lang mamuspon pa ko. Ining timo na ang mga Sa ako na balay nakuha, pero wala mo kung amo na. Wala ko mo na sir. kaya sa... Ano di ba na, nanti sa nagalin, sindukan nila, yung siligan nila sa tanan. Oo. Pero sa una, ma'am, sa hindi ka dari, nagagamit ka. Nag-ano ka na sa mga niya. Ang wala ka ko galitan. Sa ibang lugar, guys, yung mobilize mo ano, nara mo na, ma'am na. Wala ito mga niya. So, yung ano sila, ito kung nagkalit, na nandun sila sino. Hindi, wala ko ganyan papastar, sir. Wala ko nagpasulod. Wala ko nagpasulod. Inisaya ko, nag-agi lang ni Saya, kaya makatulad pa sila yung tatay taon. Inisaya, wala ko balo kung di ni sila hali. Ako yung balo. Iba din dito, wala ka mo diya, di ka mo na, ano. Kuha nila, ako siya ko kagin, output nila. Hindi na pudi. Dito sa gilid, ikaw kasan, dito ka lang, nagsago, ginulat ko si mama mo, magasip ako. Taas lanat mo? Oo, kasulod dahil. Budlay kasi mo taas lanat mo yan, dahil ako sa cake na taas pa yung lanat mo laan. Sino di ka, iba Andre, ano yung bramo yung tayo? Furniture. Ha? Furniture. Furniture sa gwa? Pagalo. Tagalo? Oo. Tuwarin na lang namin na radio. Dakpan ko nila. Magkuhan na ko tayo niya, dulungan ko sila sa balay. Tinansan ko sa pagpapos yung papidiya mga puto na mapunto niya. Kung ano, wala ko ito yung ranin. Ikaw yung ano bramo yan? Nagkataon sa kasunod sa amigo ko, sir. Ha? Naglagaw sa amigo ko. Nagaw ka lang din? Nagaling niya ako. Kabukiran ko, sir. Lampirong? Kabukiran. Ha? Kabukiran. Ang kabukiran sa... Marako? Ay, takuling. Sa Takuling? Ano ikaw ang driver? Dikti ano nang galdak pa lang? Idire, sir, sa gwa, sir. Pero ano ko din ako? Matay ka tanin droga, sir. Pero ka balik-balik hindi ka nandito yan, no? Or bago lang ito? Nang talagsa, sir. Sa ma-drive ka pa rin tani? Sir. Makuha ka pa lang salakyan, may unit? Nang makaray lang mo, sir. Makaray ka? Before ka magkaray ka, mo ka mag-itinaw? Hindi, magitanan nga dlaw, sir. At least, Pila ka mga drive? aksyon dyan na nag-ako saya. Ako siya? Oo, nga mas kortan isa. Mas kuha ka lang tani, gamay lang. Pila ka bilog nagkalanak pa ng sundyan sa muda? Ano, Miss Latunan? Anom, lakip ng subject na si Karen? Oo. Oo. Okay. No? Wala, pero ito kung gusto nagawa ano kamanggit para may certificate, no? Sir, gamito ko, sir, sa campus ng sir. Maneho. Kailan tani ba call mo na ako? Dali, 200 pesos na, sir. Sa iya ka man ba ka? Hindi, sir. Balik ka lang kita para may lugar. Sir, lang masamid ako katod yun siya maplastar, sir. Ay, kailan ba? Yun ako, barato lang. POJ driver na sa dyan? Yes, Action Man. Ate, may mga driver galing nga na antes magdala, siya bogle. Ang balyaman? Likado ba? Actually, gani, may ginatag pa sa ratio eh. Oy. Kung sa pulo, pila ko nakapilo ka lang kay kadelikado kung kita ni Kro magambal. Kaya mo na. Gar, kilala na si Karen dyan, oh, sa Balayda. Oo. Mga 3 pa lang kabulan sa Karinta. Oo, 3 pa lang kabulan, hambalya. Oh, so, taga-diyan gid siya? Taga 3 man, pero lain lang kabalay. Okay.
Sa manok sa Mars, subong hapon, may duwa ka madlagko nga mga sachets ng suspected subo. May mga palaba man ng elongated, dari nga mga nakitaan sa ginapatihan nila nga search dito sa sulod sang balay mismo. May mga drug paraphernalias like tutor, may mga mga disposable lighter, sa giban pagit nga mga drug paraphernalias nga diri sa lugar, no? Kay naging basa man na ang search warrant nga gin-issue sang hukom, no, dari sa may regional trial court sa may hold justice sa sulat sang Bacolod nga gin-apply mismo sang PDSet. Ang recoveries kay giban pagit nga mabalikta makaksyon mabatian sa aton nga matag para mati diri sa Giapos Action Report afternoon edition lakip ng detalye sang pag-lockdown sa duwa ka mga lugar, no, lakon diri sa area diri sa Barangay Banago 15 ako 14 ka mga balay ang apektado sini. Ini nga flash report mga kaaksyon ginadulong sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. Sa totalan nga mga kaaksyon, subong hapon dapat magpangapigit. Kung kapeng pagkabalan wala sa iban, Dr. Alfred's Green Coffee, of course, nagapapit kini sa aton memorya mga kaaksyon, nagapamaayo man sa tunikayang lawas. Kung nagainom ikaw sa Dr. Alfred's Green Coffee, do pareho lang nga nakapangapit ka na, healthy ka pa. Flash report, kikan sa Matoba. Salamat aksyon na dyan sa report sa ring panibag-o na naman nga operation. Okay na lang aksyon na dyan. Bantayan na lang sa aksyon na dyan sa pagkapanumbalik niya. Isa pagigit talalo pang doon nga balita sa area naman sa nga Barangay Banago, COVID-19 naman. Ara pa sige hapon padayon ang pagtipon sa mga ebidensya sa ato sa mga katapos sang Philippine Drug Enforcement Agency akong na PDEA. Search warrant niyo, babayi ang subject. May isa ka driver sang POJ nag-ako siling nga, makadukod tani, sir kay maskor ko, da karay malang ko. Amon na gurong kita naton iban nga mga POJ drivers, di man tanan. Grabe magpadalagan sang ilas sa nga mariho nga salakyan kamanti, da yup-yup gali antes tubang sa Manobila 521. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Alas 5:52 sa ato sa nga monitor sa ato sa nga live stream ho. Jocelyn Arcivita, hola, good afternoon. Karin na mangugtong mayang hapon na si mo. Bea Jonathan, Allen Transporto. Si Toto Bea, gali nami magsaot na pa magkanta mo. No, kita ko video ya. Allen Transporto, Toto Allen sa Masville, Barangay Cubay, monitor man Angels ko AJ, Joy Len. Monitor man Tatay Moroy, Nanay Lette, Mama Edna, Lapar, always monitor. Bayaw, Koinday, Rolina, Transporto, always monitor. Jocelyn Aricivita, Ulak, good afternoon. Okay. Si Dorita Fidel, good afternoon. Watching from Kabakawan, Barangay Villamonte. Simon Caltorilla, Maria Mahilom, Tihok Duayan, good afternoon. Lorena Osano, watching from Rockwell, Makati. Si Bambi Padernal, Araman. Rocky Javier, good PM. Artemio Hardinico, Tamyaw ko lang dara sa kay Rolando Diaz sa Bago, halin sa aga hasta gabi. Action Radio, watching from Kazakhstan. Aiko Takatsi, good afternoon. Sa taran-taran nga Bacolod nun, watching from Niigata, Japan. Andam lang kamutanan dira man sa Japan, grabe man di ang lagaw sang virus di. Salamat. Jocelyn Calabaan, raman si Emerlinda Nombre, Aiko Takatsi, grabe ba ano ni may COVID na makuha pa magbaligya sa Cebu, hindi na gani makakaon tao, amo pa na ang ginahimo preso. Okay. Aiko Takatsi, kag hindi na pagwaon sa presuhan, halit na ya sila. Okay. Kasatari mo sa Novaya, Edwin Pineda, kaluoy man kay Manang, na utod ang, nautod ko lang pa niya, Emerlinda Nombre, hindi reason ang kapegaduhon para magbaligya ang drugs.
kaya hindi kabayad kung mapriso damo mayo nga paagi para kabuhi ang pamilya. Edwin Pineda, buisit gid ni ang mga taga ginperwisyon nila. Nautod to ang kuan ni Manang Blatong subject bla. Nautod to niya sining kuan heaven. Edwin Pineda, hoy, abi magpamuyong nga mo kay ginanistorbo pati. Ay oo. Alam ba ni Edwin? Tod, sinaw-nabi itong mapanayon ito nga kita mo may mga pidiya na sulod balay mo. April Jacinto Benjamin, monitor lang kami dis balaya. Thank you, Gida. Okay. Ivan Buesesur, Marlon, from Germany. Romena Asibido, Membela, good afternoon, watching from Barangay Vista Alegre. Araban si Olive Prado Gargaretano bayang hapon, Action Marlon, ari kami di sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Las 5:25, Action Radio Philippines Standard Time. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Isa sang tanalupang dondre nga balita sa syudad sa nga Bacolod, kamay nagdugang mag-aksyon nga duha ka Bacolod nun. Ang duha sa mga nagdugang sa kaso sang COVID-19 dres Bacolod mag-aksyon, taga-area sang barangay Banagong, isa diri maka-aksyon admit ni sa ospital. No, kay ti laen gid guro matiyag may balatian posible nga ginabatyag, pero tinagtaliwan na napatay ini nagligad nga Miyerkules. Nasubong nga hapon ang kapitan sang barangay, si Kapitan Mijares nagsaysay kay aksyon na Jan Diaz kay mantigin padulungan gidang lugar. Ning pasyente ni mag-aksyon ng istoryas ni Waisa sang ginatawag nga travel story timo silingon. Waisa hindi sa halin sa iban nga probinsya, diri lang siya nagalibot-libot sa syudad sa Bacolod. Way man sa naka-close contact sa sinuman nga nag positibo. Una sa balita, una sa aksyon.
Daw ka kululbaan gid no. Subong ang lugar sa ring nagpositibo maka-aksyon naka-lockdown ni. May mga balay itong apektado mga 14 ito wala kun 15 no. Pating miyembro sang pamilya niya ti siyempre naka-quarantine importante gid nga hindi anay pagpagwaon ng miyembro sang pamilya niya. Na may isa pa gid ka purok sa muman nga barangay ti barangay Banago mangyapon naka-lockdown man maka-aksyon to apektado diri may 3 balay. Matapos nga maisa pagit ka residente sang sirang lugar ang nagpositibo man sa siring virus. Una sa balita, una sa aksyon. Iban pagit sa karon nga mga naka-quarantine nga tawo diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Labi na ang mga nagpositibo maka-aksyon ginuhulat pa naton ang DOH sa Region 6 Bulletin number 114 kamantik kahapon Bulletin number 113 ang pagwa sa nga DOH. Dugay-dugay paabuto naton kung bala may mga nagpositibo bago kabay pangaway lang. Kung tani ang paabuto naton diri kabay pa nga mayara sang damo nga mga recoveries. Di paras kahapon makaksyon taga Negros Occidental mga 33 gid ang mga nag-alalayo o motong medyo good news. Galing kay hindi gid kung sa Malikawan kung may mga nag-aayo may ara gid sang nagadugang sa mga nagapositibo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sunod sang Victorias mga kaaksyon, nagapangatubang man subong sang medyo dako nga hangkat sa kaso sang COVID-19 kay isa ka driver sang ambulance kag helper makabig nato ni sila mga frontliners na positibo man sa COVID-19. Now kabahin ini sila sang City Disaster Risk Reduction Management Office. Amo ni silang nagabulig amo mamani sa mga nagabalalik dari nga mga residente kag naga-transport, naga-tingwa para nga mapabiyahe dalon mo sa quarantine. Tendigid naton malikawan, no? Ganaton gigili ining kagaw nga si Corona, di siya makitaan eh, no? May anom ka mga kompirmado dara ka kaso sa sunod sa nga Victorias, pero mayang balita kamati sa anom mga aksyon, may duha ka mga nag-ayo. May duha nga nag-ayo, nagkagin pahanugutan na ganit sila, gintugutan na sila makapuli sa ila sining balay, di fully recovered na ni, no? Pero hindi man, why man kakahulugan nga kung mo nag-ayaw ko na negative ka na, hindi ka na pwede malatnan, pwede gapon, damo sa mga kaso nga natabo nga mo ni, nga nag-negative, nagpulis balay, nakaagay gali close contact sa isa pagid ka nag-positive, ginkuhaan si liwat, gin-reswab sa, tatapikan liwat, nag-positive, siya liwat mga kaaksyon. Yan ang kaso bala to sa banwa sa naplan ginagligad do balagin report naton. Nag-positive o nag-quarantine siya una, negative sa natapos siyang 14 dias ga quarantine. Nagpuli sa ila sa ring balay. Gali kay ang tupad ito sa quarantine areas mambukal. Nag-positive. Isa siya sa mga close contact ginpangita sa luwat gin-reswab. Nag-positive ang resulta. Kaya mo tuman ka makalalibog nga sahi sang kagaw ni. Ining corona ni. Nga aging tawag sa corona. Kaya mantika sura do corona gid ya. Di bla. Do corona gid. Galing hindi corona sang inang queen or king bla. Kundi corona sang patay. Di bla? Ang tawag nyo ba lang corona sa patay? Amo nang itsura ya. Amo na sang tawag na sa corona virus. Di sa mga areas ang Victorias mga kaaksyon, may bandara nga miyembro man sang CDRRMO, man nagagin kasugtan sang lokal nga panguluhan sang Victorias, nga i-house anay temporaryo, dara sa may Coliseum, ina mga miyembro sang CDRRMO mga kaaksyon, para nga nakuhaan sila sang test, kag para paniguro man no? Kuhaan sila sang swab test, para masiguro nga way sila malatnan sang isa sang upod nila mga kaaksyon. Housing facility ang tawag. Sa Coliseum, limitahan aray ang pagkadto dira sa mga tawo sa anuman nga transaksyon. Ang ara dira nga makahulag amo ni ang mga miyembro sang CDRRMO syudad sang Victorias. Balaan tani na zona kung anong resulta sa swab test na ginkuha sila.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang sa balita nasyonal, munuhon ko lang kamanti amuan ang ginahulat sang kalabanan laman sa mga ginikanan nga mayara sang estudyante bla, private man nga eskulahan o kon pampubliko nga eskulahan, balayran sa eskulahan nga balita. Ga antos na ta sa saring epekto sang COVID-19, magsaka pag balayran ta sa eskulahan ni tuition fee nga natuwag, sus raguok ang tiyan, bangod sang gutom, dugangan pag isaring baleran nga sa eskulahan nga nagsaka. Ano ang CHEDMAC action, nagsiling sa mga adlaw nga ginatunan nila ang mga applications, but silingon damo sang applications, halin sa pila ka mga colleges kag universidad para sa tuition hike, bisan pa nga may COVID-19 pandemic. Si CHED Executive Director Cinderella Filipina Benitez Haro, nagsiling makaksyon nga sang bulan pa lamang gali sang Marso, may hindi pa ni tanto ang epekto, way pa naton tanto matsaga ng epekto sang COVID-19 mo ining bulan sa Marso, di ba? May hampam pa nga di basketball to, may PBA pa to, may NBA pa bulan sang Marso, pero COVID-19 ara na ya. Gabat amat na sa panghalit mag-aksyon. Sa bulan pa lamang sang Marso, ang hambal sang CHED Executive Director, may mga higher education institutions ang nakasumiter na gali sang application para sa tuyo nila kapag pasaka sang balayran isang tuition mag-aksyon. Kaya hindi ni ma-adjust, kag madayon gidang saka, pamangkot dari may eskwela pa yan, mayara gidi, galing kay pamangkot na kung pilas la, pasi kung isa, dua, tatlo ng lao. Una sa aksyon. Ay ban halin sa private, base kung masaylo na lang sa public. Tamo na, mga nag-eskwela sa private subong, ang ginikanan nila, ginbaga maayong ay transfer na lang sa public. Kamati, una bes, why man face-to-face, kag dokbudlay, mas mayon na lang mapadayon ang pag-eskwela sang sa mauntat na gid, kay base kung mabuyo lang bata o mabuyo ang estudyante sa saring social media bla, sa mga high-tech, sa mga kagamitan, labi ng ML nga de, mabudlay, kasi sa ulihin, magkuton mo yung sa debata, 1+1, ang sabatya Mobile Legend. Amarang balita angot sa balayran sa eskulahan. O isingit ko lang, kilala nyo si Dennis Rodman? Amarang ginakilala makakson nga bad boy sa NBA. Anong balita kay Dennis Rodman? Kuning iya sa nga amay, Arias Pilipinas, katiner. Arias Pilipinas, ara sa Pampanggang amay niya. Si Philander Rodman Jr. Amarang amay ni Dennis Rodman. Si Dennis Rodman ti anay a Basketball Hall of Fame member. No? Ang balita sa amay Dennis Rodman ara sa Pampanga, ti bad news kay man tinapatay. Nagkataliwan ng amay ni Dennis Rodman, edad 79, may edad na gidman. Ang nag-anunsyo sa namakakson sa yasa ng FB page among apo nga si Jasmine Rodman. Ti subong nga krisis ang pamangkot diri base kon mag-ayo si Dennis bla magkadto diri sa Pilipinas. So, ti amay na mo. Nakabisita sa Pilipinas, sabot lang kon may special sang ayo goro base ko pasugtan man siya. Paul de Rodman, di ba, Michael Jordan sa Chicago Bulls. Daw nakaagi ba na ganit nobyo ni Madonna mo, Dennis Rodman? Sikat nga, sikat nga tao sa kalibutan. Amo din sa may pinakadamo, goro Aritos, nga basketball player. Una sa balita, una sa aksyon. Hasta ya ilong nga may Aritos mo, hindi lang yan longgan mo. 1970 lang gali ang abay ni Rodman, ari na diya katiner sa pungsod sa Pilipinas. Si Rodman naman yagin bilin yan isang amaya dito sa Estados Unidos, dito sa nagdako, top-top nga nanging player sa NBA. Mga pita na ibla, ang mga Pinoy mahiligid magkape. Sa aga sa hapon kung kaisa tubtob magabi pang masami nagareklamo sa pagsaka sila sila kung masami nga pagsulab sa gilid sa nga sulok-sulok sa mga coffee lovers. Di na problema rin ng Santon Plus Coffee Mix, ang kape nga himo sa soya Santon's kag malunggay. May kape ka na healthy ka pa. No panginulat mo bakal Santon Plus Coffee Mix
sa mga tindahan sa inyong lugar. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang Second batch sa ato sa mga greetings sa nagamonitor sa live stream. Olive Prado Gargaritano, bayo nga pa sa Marlon, monitor ko di sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Keep safe everyone. Araman si Socrates Blaser Caniete Sarsuelo. Action Radio pa namyaw lang sa Kandudi, family Sarsuelo kag sa mga barkada ko. No? Always keep safe. Salamat. Edwin D.B. Gonzalez, watching you from Maaw. Socrates Blaser Cañete Sarsuelo from Cebu. Arama si Nertad bayong hapon. Toto Erwin Cordova. Ato sa nga batchmate, classmate. Toto Erwin Cordova. Embong Jocampo, monitor lang kami dia. Melchor Baroka Romines, bayong hapon dari sa Banwa sa Hinubaan. Kay Mayor Ernesto Estrado asang Hinubaan, salamat. Gabonitor man. Edwin Pineda, native Manok Tidula, kag si Nugba, Liempo Baboy, dessert saging, may syrup, sugar, action, mayo, Monday, good day. Edwin Pineda. Philip Laurente, Minda Raman, Tamyaw Koli sa Kaliling Kawayana, Serika, kag Efer Ferik, always mana sila monitor, action. Edwin Pineda, Rodman, friend ni Bert Korea. Okay, si Rodman, friend ko no ni Bert Korea. 5:42. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon
kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Madugay ka na ba lang nga nag-antos ang imo katol-katol sa imo nga panit? Problema mo ba lang pilas nga dugay magayo? May tisi ang sabat sina alkaline nga vitamin C. Makabulig sa pagtapna sang taran-taran nga mga skin diseases kag mga allergies. Ang Mighty C mas maayo kon inyo parisan sang Santon Plus Herbal Capsule puno sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Nagapakupos naman sa mga nagahubag nga parte sa kantos sa nga lawas Santon Plus Herbal Capsule. Napamatud-an sa mga scientifico makabulig pakupos sa mga nagahubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kamadamo pa. Ang Santon Plus kag Mighty C mabakal online. Pwede ka mo makapadeliver ganin sa nga balay mo. Paagi sa www.kalasuganyan.ph o kung sa Kalasugan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Ato ni Balaon nanong kahimtangan subong sa mga residente apektado sa lockdown dira sa area sa Barangay Banago matapos nga may duha ka mga persona nagpositibo, isa na patay pa nagligad nga Miyerkules. Detalye sang sa balita sa report sa Patrol Action Jan may hapon please Kevin. Action Mar 14 tanan ka mga puluyan ang ginpaidalom sa lockdown dala sa area sa Barangay Banago sa Radisang Bacolod. Ili matapos may duwa ka mga COVID-19 positive o kung positibo based sa COVID-19 Action Mar base sa resulta sa swab test no nga nagkuha kag ginapasa dara sa may Bacolod City Health Office Action Mar. Sa ginman migin pabalo ang barangay council o kung ang barangay kapitan sa Barangay Banago nga si Barangay Kapitan Ricky Mijares. Sa atong interview sining hapon kay Mijares confirmar sa ni nga duwa diri ang COVID-19 positive. Ang isa diri isa ka senior citizen 60 anyos ini siya isa ka panday kag ang isa naman isa ka 22 anyos nga lalaki nga locally stranded individual ka nagpaidalom sa home quarantine mismo sa Barangay Banago. Ang tin-lockdown 11 ka mabalay dira sa area sa nga puro ka mahimulaton 5 Barangay Banago sa Bacolod. Amo ni ang lugar sang 60 anyos nga panday. Ang sa area naman sa Purok Riverside 3 o Zone 3, Barangay Banago, 3 naman ka mapanimalay sa palibot na sa pulian mismo sang isa diri ka LSI naman nga nagpositibo sa COVID-19. Ang mga background nila base sa interview naton kay Mijares. Kining 60 anyos sa panday, actually wala ni siya sang close contact o kung nabi nakakita ay sa isa ko COVID-19 positive, wala man ini siya sa travel history. According to kay Mijares, gina-check nila kung before pa man ba siya nagindala sa ospital kagin admit nakakadto ko nakaobra pa sila sa pila ka mga lagko nga puluyan. Kaya pagkabalik rin ni Mijares, ining panday, ini mga lagko, ni mga balay, ang ilagi na construct mong pag ang ibatsa, di lamang sa Action Mar, na ilanat ini siya, nagparanakit niya likod, kag iyalawa sabi, so kung naging dala sa may ospital, pagdala siya sa ospital, nagtaliwan ini, both silang patay, ining panday, no? Nagtaliwan ini sa Miyerkules nga adlaw Action Mar. Galing kay karon lamang adlaw nag-agwa naman ang resulta sa iyang swab test. Ang bangkay sini ang ginkremit na gilayon. So dira sa area 11 ka mga balay, hindi pa matubod ni Mijares kung pilagid ka mga pamilya or individual ang apektado sa gipatigan nila nga lockdown. Kaya ang abiso lamang sa City Health Office nga gilayon isunadaan, i-sealed off ang area Action Mar. Hindi na pagpanugutan nga makagawa ang iban pang mga persona nga taga-dara man mismo sa may puro ka may mulaton 5. Sa area naman sa Riverside Zone 3, isa dari ka locally stranded individual nga lalaki ang nag-positive. Halin siya sa may Metro Manila, nagpauli sa surat sa Bacolod sa Hulyo 13. Kagati ang bagdari ni Mijares, nagpaidalom siya sa home quarantine. Rason ko nga siya, kagang 3 niya kamamatimuta ang gindala sining adlaw sa may quarantine facility sa nga surat sa Bacolod base man sa rekomendasyon ng Bacolod City Interagency Task Force.
So, kung tatlo, hindi na matumog, kung pila man kayo mga individual pamilya ang apektado dira sa lockdown sa area sa Pork Riverside, Zone 3, Barangay Banago, Action Mar. Sini nga po, ginalauman nga magkadto dito ang Bacolod City Health Office kag ang Disaster Risk Reduction Management Office kung sariin na gina-expect diri sa barangay nga ipaydalan sa swab test ang tanan nga mapumuli dira nga nasakop sang ipatigayon nga lockdown sa edwa ka mga purok. Pero ang Badrin Mijares, in terms sa mga pagkaon nila, kay mga supply nga kinanglanon sa nga mga pumuling apektado sa lockdown, suportahan ini sa nga barangay mismo, ang mga kapataan nila, nga para ma-make sure nila Action Mar nga tanan dito, nga apektado ang mga tanan nila sa nakikaigisan nga suporta. E pa, nung Badrin Mijares, nga po mahimo, no, hindi lang panit ang mga pulis sa Barangay Banago, likawan ang pagpadulong sa area mismo, gintay dalam sa lockdown, kag maghalong gid, extra halong gid Action Mar. So, din ka, Nikap? May mga natin 5. May mga natin? Okay. Kailan ka bilog ka pang lockdown mo ka pag yung nga daw ka? Magwala ako na sa unti ka ba sa unti ka ba lang? Ito ka ba rin yan ka? Uy, ba't pala mo yung mga malago? Kaya ka pag-isip ko ay okay. Pero mo yan, yun naman yung osos na ron mo na yung kabarangay, kag city, no? Oo, yung mga isang tuloy na kung alima, kung wala niya nagsigilaw, kung wala yung bogay, Johnny. Balik ka, pero ano nga tabo, ikaw sa may mula doon, nagpa-effective kini sa alam sila, iba ka? Oo. Okay, tapos, pero kapag in-admit niya sa hospital, may information, ano rin status sa subong kap? Asa na gusto na patay? Okay, napatay na rin siya legally. Tapos, nakabot lang pa ang result sa mga adlaw. Ganyan. Lockdown yun sila. So, matapos na rin, ismog na lang sila sa ang display po. Action naman kamay sa pag-fight rin ng Barangay Kapitan Ricky Mijares yung actually, kung naton ining senior citizen nga napatay, wala na siya isang close contact, wala man sa travel history. Ining isa naman ka locally centered individuals, of course, dito sa may Metro Manila, nag-ulit rin sa may sunod sa Bacolod Julio 13, Action Mar. No? So napatay Action dyan, sige na palubong? Yes, gin-cremate siya. Cremate, okay. So, sige na palubong. Kaya check ka na dre kung paano yun na kuha ang COVID-19 yung maratihan. Kaya nag-positibo sa Action Mar, no? Kaya mo na check dre nila, kamar ko rason, tuwag nila yun, din recommend yung i-lockdown ang area, din man mismo. Kamo na maisa pagit sa lugar na gina-check initially, gin-lockdown naman Action Mar, kaya mga may nag-positive man sa COVID-19. Pero for further update to development pa naton, gina-check pa naton sa barangay nga concerned, ay kung anong status ni Action Mar. Ang balita magikan diri sa Paton at report sa Bacolod Action John Lee, so nasa dito sa Action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Triple nga paghalong gid amo ginang himuon ta subong kay kabudlay biya kung ma-lockdown ang imo sa nga lugar, why ka choice. No, limitadong hulag ninyo sira tikadamo na sa mga lugar sa Bacolod ho gin lockdown. Amo nang pinakapantapat sa COVID-19 para hindi maglaton mo.
ang pag-implementar sa kinatuwag nga lockdown. Ari na ang pinakabag-ong kag pinakapektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule kon cleansing, nourishing, kabalancing. Ang ato sinigada pangita ang pilion ninyo is Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto ang sobra ginabuhinad, ang kulang ginadugagan. Ano sobra nga sugar, uric acid, cholesterol. Ang kulang naman nga ginadugangan, vitamin A, B vitamins, vitamin C. Ang iya sa nga sangkap, turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, vitamin C. Doc Kahiko Alternative and Health Food Center nga produkto ining Evergreen Herbal Capsule. Magtumar sa Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo
sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat din sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Las 5:59. Ang ining nga oras kinadulong sa inyo sang Tanduay Light, gaan ng may kasama. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Stay healthy, live better paagi sa Life Extension of Vitamin D3. Salamat sa madamong nga produkto sa Life Extension Philippines. Ang pagbentenar sang healthy level sang vitamin D, nagabulig pabag-on sang immune system. Vitamin D3 nagabulig man para mapahilayo kita sa risgo nga motabikan sang anuman nga masakit akong balatian, labi na ining makamamatay nga cancer o galion. Ang pagtumar sang Life Extension Vitamin D3, ang ilang sa nga klinika o kung talatapan, nahamta sila sa may GA Esteban Building, ara sila sa Lacson South, Bacolod City. Sa mga way pa magkagamit sa Life Extension Vitamin D3, mas maayo kung makakadto ka mo personal sila sa nga klinika o kung talatapan, duga sa nga mga palabungkutanon, ara sila nahamta sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Dari sa likod lang sa Action Radio Bacolod ho. Life Extension Vitamin D3. Una sa balita, una sa aksyon. Action reports after the edition, magabalik na naman sa Lunes. Magasunod na Action na Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman, Action na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company.